Sa distrito sang Lapu sa syudad sang Iloilo, 3 ka mga puloy-an na sunog. 4 ka tuig nga bata nagbalik pa sa ila puloy-an agud salbaro ng iya nga ido na trap ka ginlamon sang kalayo. Si Rujimar Sukaldito nakatutok. Makit-an ang pagtimbuok sang kalayo sa kilid sang Iloilo River. 3 ka mga puloy-an ang ginlamon sang kalayo takna alas 8:50 kagabi sa barangay Rizal, Lapu sa syudad sang Iloilo. Kapen 20 ka mga pamilya nga nag-arkila sa duha ka mga balay nga ginapanagiyahan ni retired Colonel Samuel Ramos. Ang nadulaan sang puloy-an, gintumod sa mga opisyal sang barangay nga posible sa kandila naghalin ang kalayo. Bangod nga wala sang supply sang kuryente sa puloy-an sa mga nasunugan. Lagan lang ko di Kasi sa dayon. kandila lang. May solar kami. May solar ka mo yan. Huwag ka mo magkandila. Ay ko kabalo sila. Yan kaya bago lang ko abot. Wala naman makaluwas sa paglamon sang kalayong 4 ka tuig nga bata nga si Daniel John Peralta. Suno sa amay sini, nagpalagyo sila sa nasunog nga balay apang nagbalik ang bata sa balay bangod nga nabilin sa sulod ang iya nga ido. Baka may nangyari sa bata bago ang sunog. So kailangan lang namin ng tawag to, yung consent. Pag magsabi nanay mo na okay na, so pwede na namin yan i-release. Witnessan lang yung suko na positive ang bata. Dinala namin sa hospital, ma'am, para panigurado, kay marami tayong cases dito na sunog ng kunti. Tapos after ilang days na disgrasya. Kasi iba ang ang infection talaga ng apoy. Lalo pag naano ka kasi suffocation yan eh. Nasa puwan sa sulod sang CR ang sunog nga lawas sang bata. Hindi naman ang directly ang apoy makapagpatay sa tao kundi ang usok. Pag ma-pin down ka na sa usok, that's the time kakainin ka ng apoy. Gilayon man nga gindala sa ospital ang mga ginikanan sang mga biktima nga nakabatyag sang pagpalaminot sang dughan tungod sang aso nga tuga sang sunog. Upod kay Romel Porquia, Roger Sukaldito, 1 Western Visayas. Sa kaangot nga balita, napabayaan nga kandila isa sa ginalantaw nga ginhalinan sang kalayo sa Rizal, Lapus nga ginkamatay sang 4 ka tuig nga bata. Si Zen Kilantang nakatutok. Anong ka mga persona ang ginbulong sang medical team matapos magreklamo sang pagpinot sa dughan kang nakaangkon sang first degree burn kasunod sang nagluntad nga sunog sa barangay Rizal, Lapus sa syudad sang Iloilo kagabi. Pero ang mas makahalanusbo ang nadangtan sang 4 ka tuig nga bata nga si Daniel John Peralta tungod na patay iniupod sa ido sang natrap sa sulod sang balay. Sa investigasyon sang fire and arson investigator, naghalin ang kalayo sa ginaarkilahan nga balay sang pamilya Peralta bangod sa napabayaan nga kandila. Possibility is base kandila siya because ang balay wala siya sa kuryente. So ang ila ko nga source of light is ang solar nga lantern kag ang kandila. Sunod sa BFP, ginbalikan pa sang bata ang iya hinuptanan, rason nga nadala ini sa sunog. Ginkasubo naman sa mga kaiping nga balay ang nadangtan sang bata. Amo na nagaling nalugulan lang kami sa bata, kay wain laging save ang bata nila. May mga bata. Buot na mga bata, galing kulit man, galing lingaw sa yadla. Nagalibog naman ang ulo sa mga nasunugan kung paano sila liwat nga makabangon matapos ang nadangtan nga trahedya. Nagalaom naman ang mga ini nga mahatagan gilayon sila sang financial assistance agud makasugod sa bag-o nga pangabuhi. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas.